Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 18 na bulan sang Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Kuwa, wala kominto sa rangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Halos 90% sa mga cabinet member ginakonsiderar magapapili sa tuig 2022. Ang baklanay buto pagi sa GCash dina monitor kag monitoron sang COMELEC. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Tamimi ang
Commission on Audit sa arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Bangod sang ginpagwa nga mga kapalpakan sang pila ka mga ahensya sa gobyerno, labi na gid ang departamento sang ikaayong lawas. Perte ang arangkada sang presidente. Sila sang presidente, nugay ka mo report, wala pa matapos ang trabaho. Patapusan nyo na trabaho kang mag-report. Ipasudlon nyo sa media pagkatapos pati media na dalasa pa sa arangkada. Pero iniblang ginahimo ni Presidente Rodrigo Duterte, kung inaapina niya ang health secretary, wala man problema, kay iyan ay tao mo. Ginbutang niya kabinete natural, dipinsahan niya. Pero hindi tanan nga oras, dipinsahan mo kung kwartas ang tao ang ginahambalan. Kaya man, people's money ini ang ginagasto. Ting report sang kuha, ang report sang kuha gina-auditan ina, kag kung ano ang magwa sa ila sini-audit, amo na ang i-report nila. Wala magasto, di nagkadto ini, ang ipamakal bulong, nag-expire na ini, ang iba manug-expire na, wala pa mapanagtag, kanamo sa nagakinanglan sini. Wala magtupa, kakadunot lang sa budiga. Amo na ang dapat sabton. Di kung hagat na apin karon, pobre man ang kwarta ni Juan de la Cruz. Di kung gusto ang serbisyo sa departamento sang ikaayong lawas, ang mga frontliner panawag na kaduke, butigon, amo gani nga nagaplano sila nga magprotesta. Ang tanan-tanan nga benepisyo nga dapat ihatag sa frontliner, wala magtupa, bilyon ang budget na ginahatag na. Pagkatapos, ining mga budget sang frontliner ni, pati pagkaon, meal allowance, kag iban pa, wala mahatag. Tidi nagkadto to, amo na pamangkot, bilyon ang ginpagwa nga kwarta, ang radira subong sa departamento sa ikaayong lawas. Ano pala, wagmos na. Ang punto naton kuntane, nga dapat usisaon. Kung dipinsayin, dipinsayin basta ipausisa. Kaya gina-auditan sa kuwa, tuhod bala ni, ang hambal sa kuwa, pero konti, insigida, dipinsahan mo dayon, daw hindi manamo. Kwarta nato ni, kwarta katao ni, ang ginagamit. Di kung maayo ang serbisyo sa departamento sa ikaayong lawas, maprotesta bala ni, ang mga frontliner, ang witi-witi nga dapat makadto sa ila, wala gani magtupa. Tiyan mo nang dako nga pamangkot, gid. Nga mo na dapat sabto ni Duque. Amo nang problema kung kaysa independent ini nga opisina ang kuha nga ni. Di pagkatapos, butangan ta kuha para magbantay sa kwarta, kundi nagkadto, ti waswasan tang kuha ya. Ang nagbaton sa kwarta nga wala may tsindihan kundi nagkadto, mga aligasyon nga nagkaladula, daw hindi matipanan, kadamo sa kinanglan wala magtupa, hindi tayo pag-usisaon, dipinsahan ta lang, ti daw hindi amo. Ang punto ko diri simple lang. Kung ginapagwa ang report, gina-auditan o sisaon. Amo nang gusto nga, sakon pala na awa niya opinyon o sisaon ta, imbestigaron ta, kay kwarta katao ni. Te karon te dipinsahan mo lang nga dipinsahan, hindi gani ma-explicar kung di nagkadtong kwarta. Amo na siling kubla, maprotestabla ni mga frontliner kung gusto ang paggamit ka nagtupa ang kwarta. Amo na ang dako nga question. Ti kabudlay ni salig ini ang departamento si Duque gido kay pertindi pinsa sa presidente para sa akon dapat kay kwarta katao ipausisa. Dipinsay lang basta panuguti lang nga ipausisa kag pamangkota kung di nagkadto husto bala ini ang siling sagkuaw kung hindi. Action Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Ang masunod nga isyu idulong sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 sa likod sang pandemic. Ang Comelec subong nagatuon gapabulig sila sa pila mga eksperto sa bangko. Siling ni Comelec Commissioner Ruina Guanzon, ang bakla na iboto magapadayon. Pero sa sini nga mga tinion, lain naman nga styling ang himuon sang mga politiko nga aman. Suno kay Ruina Guanzon, bangod inadilian ang kung social distancing, hindi ka makapangamusta balay kag balay, hindi ka kapanad ang kwarta, silinya ginatunan nila nga mahimo ang money transfer nga sistema amo ang madata pag-abot sa eleksyon. Ining GCash bala gagamiton sa mga politiko agod mamakalbuto. Tiyan mo lang ginatunan subong sang aton sini Comelec kon paano ina tapnaon. Pangayo sila bulig sa mga banker kag iban pa nga eksperto sa bangko paano mahibalan nga ining kwartang gagaagi sa GCash ipamakalbuto. Kabudlay mo man na pamatudan nga ining kwartang gagaagi da gin pamakalbuto. Ang mga politiko ang tanan nga medios posibles himuon nila na. Kag hindi man na madula kay man ining bakla na ibuto bla ni sa una wala pa ni sang tiyempo ni Marcos data gid. Sus bakla na pabuto imo nga didto ginagsugod sang tiyempo ni Marcos. Porte nga bakla na ara bakla na imo yang porte. Ti bangod sad to kada eleksyon anda na ang tao da hindi na magwa sa puluyan niya kung hindi mo pagdagdagan kwarta. Sang una na tag sin lang. Sang uli nag-200, sumaka sa 300, sang ulihin nag-500, sa ulihin nag-1,000, subong dako na. Tiyang tao hindi na magbutar, gapaligis na kung wala bayad. Tiyang muna silang sang Comelec, dabudlay magidakpon, pero tinguaan nila nga matunan pagi sa mga eksperto sa bangko, ining GCash ngani nga gamiton sang mga politiko. Kung ako lang aming pamangkuton, bayda. May ganin ang palagtag man lang kwartan na sa pumuluyo. Ang lainis na kung ikaw tao, nga dagdagan ka sa 1,000, 2,000, butuhon mo. Hindi man na makita ang buto mo sulod sa presinto to, batuna lang kwarta, yawat pa man na sa pumuluyo. Hindi man na matago. Nga sa tiyon sa eleksyon, lupad na yung kwarta, sa una, wala man siya na priso. Kaya di man mag-akong politiko mo nga nangatag sa kwarta. Di pa nanaw sang pumuluyo sa eleksyon. Daw pista ya mo. Daw Disyembre. Nya mo naman ni. Tagaayon naman kwarta ni. So, kinanglan ang aton niya edukasyon. Edukahon tang tao. Bayad ang tagay kwarta. Tagaan ka 2,000 batuna. Basta, ibutang lang sa balutang, laluyagan mo. Hindi kay kung tagaan ka na mo na inuuno mo. Bisan di magkalaamo ang klase politiko. Amo na ang edukasyon na ginanglanta. Bayad ako mga tagkwarta, yawat pa man ang tao. Basta paintindihon lang nga ang pagbutar, style-style sa ibang politiko niya, balaan amon kung wala ka nagbutar sa amon, palagpat na niya. Pasulod sa presinto, mamonitor ya to. Kung sinong ibuto mo, batuda ang kwarta, ibutang lang ang nagustuhan mo kag makaserbisyo. Galing kay kung kaisa kabudlay gid no? Tao ginakulbaan niya kabatong ko 3,000, siya ginigbutuhon ko. Akalain. Amo lang edukasyon palayag nyo. Nga wala sang makaibalo kung sinong ginbutar nyo, kag kung kabaton ka kwarta, batuna, yawat pa man. Amo tani na nga edukasyon ang ipagkita sa ulo sa mga bumuluto. Hala, tanang nga kwarta nga magatag si mo batuna. Pero ang ara sa dugad mo, kag ang politiko nga pamatyag mo makaserbisyo, amo yang inuno mo sa baluta. Dapat edukasyon. Agad naman bantay ning taga-ay kwarta. Baida, edukahon tang mga bumuluto. Amo nang importante sa tanan. Edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinignan naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, sinpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Balita politika ba? 8 tubtob siyam sa kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte among ilamanok sa tuig 2022. Amo nang gaginawa-guwa na subong sa mga telebisyon, pamantalaan, radyo, ang pila ka mga ngalan sang mga kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Transportation Secretary Arthur Tugade, si Labor Secretary Silvestre Billo III, si Cabinet Secretary Carlo Nograles, Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Presidential Spokesman Harry Roque, Public Works Secretary Mark Villar, Agrarian Reform Secretary John Castresiones, Presidential Anti-Corruption Commission Greco Bilhica. Sino pa ginasugpon ladi nga padalaganon? Amo ni ang mga cabinet member ni Presidente. Amo ning ipaengkwentro ya sa tuig 2022. Manami ni ang engkwentrohon nila inablang mga gungan man nga mga senador nga subong gapungko sa palangakuan ini mainit nga wasanay ini halin sa presidente pakadto sa vice presidente pakadto sa 12 ka mga senador. Ti pili-pili ang aton mga pumuluyo kung sino ang nagkakabagay ibutang sa pwesto. Ti porte man mo ang mga nagapungko subong hindi man magwanta nga mga ngalan kag ang mga kambaking nga iban nga may mga ngalan nga daan so mainit ini damo-damo ini ang magapasimpalad sa pagka senador. Sino ang taga Negros nga magpasimpalad man? Ang Iloilo damo ni senador kita daw wala no? Mao galing kay ang diferensya naton di kung ang senador nga pilion tadi nga hindi makapuno mata sa pila ka dalagko nga mga pumuluyo di. Ginabutong lapadalom daw kasag bala. Crab mentality imbes nga buligan butongon padalom kung daw hindi makapuno sa mata nila. Amo nang diferensya gid sa probinsya sang Negros Occidental. Wala kita ya senador to. Nami ko may mga senador kay ang progress bala sa isa ka syudad. Dapat kung may mga congressman kita, may senador. Sino ayan man? Pila pa katuig ayan ka makaangkon ang Bacolod kag probinsya sang senador. Damo mading maalam, damo man makasarang amo lang galing na mabudlay padagon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
radyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,